balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Aksyon Radio Philippines Standard Time, 47 minutos nakaligas at ng alas 9. Salamat mayong gabi na naman sa mga ka-aksyon naton. Welcome sa isa na naman ka-edisyon. Isa na naman ka-presentasyon sa inyo palatuntunan, Aksyon Night Patrol. Pizza 15 na kita sa bulan sa Abril tuwig 2021. Hasta kita tak na alas 11 sang gabi. Malapit-lapit isa ka oras kagatunga apagdulong naman namon sa inyo sa mga balita. Isyo kag komentaryo sa mga hitabo nga nag-aapekto sa aton taran. Yari kita sa Webes nga pagpangalagad naton sa gihapon talos kita.
nga nagapangalagad sa nga palatuntunan sa ngalan sa gihapon sa nga regular nga anchorman Aksyon Eric Magbanwa. Inyo Aksyon Marlon Hervaya. Aksyon at Patrol Mata kag Dalonggan sang kagabihon. Nagabantay naman sang mga nagakatabo sa atos sa komunidad. Sa man nga bahin sa probinsya kag sa katubalabutan sang atos sa Action Unit Reporters. Mga on the spot report, flash reports. Nga malabayan sa atos sa mga Action Unit Reporters. Aksidente o krimen. Nga basi ara lang sa inyo sa nga lugar o kung basi ara lang ganin isiyo sa nga ugsaran mo. Ipabalaw galayon sang sering nga palatuntunan. Ato sa mga Action Unit Reporters, naka-alerto na naka-standby na sa ilasalita sa tagsa ka mga areas of assignments. Sa mga balita nasional, balita international, ang sakotob balita sa ibang nga nasyon nga maka-apekto sa aton taran, showbiz, patag sa ginampang, kinabantayan ni Action ang Defensor. Ang Patrol Action John Diaz nagalambiyong nasa niya mga tarion with Action Ninyo Bugina. Sa sanigid nga mga tarion si Presidente Rodrigo Duterte nagapatagayon sa iyasaning pagsinapol kon na public address. Dutay lamang upod niya sa Malacanang. Pero nga iyasaning pila kamiyang sang kabinete. Gina-istorya niya online Zoom meeting ini mga Action. Subong nagapadayon kagamakitan live sa Facebook page ang DYAC Action Radio Bacolod. Sa mga luyag ibalo magpamati dira sang nagapadayon subong public address. Ikaduwa ning public address ni Presidente Rodrigo Duterte. Subong nga simana mga ka-aksyon. Since nga inisang waay mapakita sa publiko sulod sang pilakaadlaw, kagagin palibutan naman sang palamangkutanon labi na sang oposisyon kundiin ang presidente. Ikaduwa niya na ning public address ho. Mabatian kabakit ang live inapaagi sa radio television Malacanang kon RPTV4. Ginasapol niya ang pila kamiyambro sang gabinete. Nakasentro gihapon ang ilasaning diskusyon kung paano i-address ang public health crisis dala sa COVID-19 dali sa pungsod sang Pilipinas. Mapaayo pa ang mga health facilities kag vaccination program nga ti subong nagapadayon man. Kag ginambalan man subong ang bag-o nga mga estratehiya sa ginapangatubang sigihapon nga palaligban kinalokdo nga problema sa ato sa nga nasyon. Sa mga ka-aksyon naman naton nga nakatutok bisan diin man nga bahin sang Pilipinas o kung diin man nga bahin sang kalibutan, bisan malayo-layong inyo sa nga lugar basta mayara ka mo sang internet connection lang, mayara ka mo sang cellphone o kung ano man nga gadget. Log in lang sa Facebook Live, sa live stream sa Action Radio Bacolod, makibabatian makitaan sa YouTube Live. Oy, sa mga ka-aksyon naton nga taga Cebu, maayong gabi kaninyong taran. Maayong gabi sa inyo taran. Sa mga yara dira sa Metro Manila sa ibang gabahin sang Luzon, magandang gabi. Kamusta kayo dyan? Ang sa mga are diri sa Negros Island, Bacolod City, gina-welcome ta kamo sa sari nga palatuntunan. Sa ibang man gabahin sang kalibutan naton, basta bation lang Action Radio Bacolod. May mga tagpalamati kita sa bahin sang Hawaii.
Aloha ahiahi. Pati gani sa bahin sa nga Indonesia, mayara kita sang listener man. Kung mga listeners, salamat malam sa mga Indonesian. Pati Italy, sa mga Italian nato nga mag-action dira. Buonasera. Konbanwa sa mga Japanese. Oy, sa mga Spanish. Sa mga Espanyol ang mag-aksyon natin, may mga Espanyol magkita nga kabaluman niya mamati sa nga Ilonggo nga lingwahe mo kamay ramang kita kilala nga matanda iya ambal ka na iya sa Ilonggo mo. Pero dito sa mga kaaksyon sa bahin sa nga Espanya. Buenas tardes. Buenas noches. Sa Spanish. Oy, bago lang natapos ang public address ni Presidente Rodrigo Duterte, way sasanggin pang hingadlan nga mga ginpangakusahan sa korupsyon ba? Sige ya. Ibalaon tara dugay-dugay kumera sa taralupang doon siya ginhambal sa subong nga gabi. Sa gaborito sa ato sa nga live stream sa nasarin tara lang kamo kaya dugay-dugay acknowledge na kamo. Medyo madamo-damo na sila sa sanigid nga mga teriyon. Mga supporters guys sa Niwa Easy Action Radio Bacolod. Nabanigay sa niya para tuturan na Action Night Patrol. Ano ba lang mga balita nga dapat natin sa nga pagkatutukan? Nanong balita sa bahin sa nga balita lokal? Oy, COVID-19 update. Bantay kagaw nga corona. Abril 15, 2021 sa bunggid nga adlaw nga datos. Ang bag-o nga kaso sa Bacolod City nagdugang sa 81. May 21 man nga manag-alalayo. Kaga medyong subo-subo diri pamatian bangod may duha na naman ka mga nagdugang sa mga nagkalabatay. Sa saring 81 ka bago nga kaso mag-aksyon. 77 diri ang local transmission. Diri lang ang linat na naya. Kalaban na mag-aksyon mga close contacts ani sila. Sa mga una nag-positibo man. At 77 local transmission. Tatlo ang mga returning overseas sa Filipinos. Ang isa ang LSI kon locally stranded individual. Ang kabugusan nga kaso sa Bacolod City, 582. Kadugang lang. Kung may Bacolod City, may araman sang Negros Occidental. Ano naman yung Negros Occidental nga hugada? Sa Negros Occidental, ang kabugusan nga COVID-19 active cases, Sos Josep kag Maria Patawara. Triple digit ya ang kanamuon sang aktibo nga kaso nga nagadugang kadadlaw mo. Ang kabugusan nga COVID-19 active cases mga kakson as of today, April 15, 2021, sa Negros Occidental, why di malaki pa Bacolod City Ang Bacolod City, unang nalalawag naton 582. Ang Negros Occidental, 1,936. Ang 1,936 na mga kaaksyon. Lapit-lapit na mag-2,000 ni ho. Ang kalabanan ng mga reaksyon sa mga Negrosanon, OMG! Medyo kahangawa, man sila kahangawa. Gani, kakabalaka, gani si Governor Bong Lacson. Okay, tuman ay ni ka taralupang doon. Inamo sang mga medyo tintihin na mga kaaksyon naton nga mga Negrosanon. Tagod man siring grabe na nga pagdamo sang COVID-19. Nagkalain-lain man nga mga reaksyon ang ato siring mabatian kag mabasehan sang ilang may baluan ang kanamon sang kaso. Sakripisyo lang yapon
Kolopasyon siya lang yapon. Kolokore it lang yapon. Sa saring tuman na ka-abnormal nga sitwasyon naton subong. Ano pagkalibas na nga mga balita lokal sa ato sa nga pagpangalagad? Tangod sa halos hindi na makontrol o kung mapunggan nga kaso, pagdamo sang kaso sa COVID-19. Mga tourism accommodations sa mga lugar nga may damo kaso sa Negros Occidental, temporaryo nga ipasira. Di mag-tourism accommodations, tourist destinations, arat dira ang mga beaches, ang resorts, o kung naman nga lugar nga manami ilagawan, manami paliwaliwahan, pahuway-huwayan, kag tiniran. Hindi anay pwede nga makabaton sa mga bisita. Basta lugar nga may tuman ka na mga kaso, dapat siraan ay temporaryo. Kamang si Governor Rabong Lacson, bayaran na sang ginmando, bayaran na sang ginswestyon. Suggested measures. Yang Provincial Tourism Officer Macacson, ginapangabay na ni Governor Rabong Lacson, isa-isahon tawag, magpag-angot sa mga tourism officer sang bano makagsurad para at least may baloon nga amuning order sa nga provincial government. Basta damo kaso nga di makakson tourism destination temporaryo anay nga pasiradaan. Kano ba lang lugar nga may pinakadamo kaso COVID-19 diri sa Negros Occidental ho? Nagapanguna gidang sunad sang San Carlos, ginasundan sang sunad sang Kabankalan, ara mandang Kawayan, ang Himamaylan, ang bago na lakip pa ka ng ilog mo, ang Morsya. Yambal ni Governor Bong Lacson sa mga jutay kaso, pwede lang yapon makasige-sige operar ang ilan sa mga tourism accommodation establishments. Basta sundon lang ang minimum. Ining ginasiling makakson nga 50% capacity sa pagbaton sa ilan sa mga customers, sa mga bisita. Banwasan doon Salvador Benedicto, Bugalman, ang nagapahibalo nga sila nag-isahanon na lamang subong nga lugar sa Negros Occidental nga COVID-19 free municipality. Doon Salvador Benedicto, hindi makapinagusto kanto na ha. Mayara man sang bantay-bantay sarado man kamabla-bla. Sabahin sang mga tourist destinations na. Pati ang pagbilin nyo na sang basura, hindi ka mo basta-basta makabilin basura na. Kaya tangabay man ka mo, na kung maglagaw-lagaw ka mo na, ipakita nyo man ang katinlo. Damo sa mga ginpang sita to nagligad ang atos sa mga otoridad. Ang pagkatapos nila pulupungko-pungko na sa mga matahom nga lugar, ang ila sa dikinanaan, binayaan lang nila ya. May mga plastik, may mga basura to. No, sa hilamon, sa pulungkuan. Ang muna na ang simple nga pangabay. Ginapasugta na kamugani nga nakalagaw-lagaw da sa Don Salvador Benedicto. Ultimo nga basura. Hindi pa kamo kabalo magtipon kapag butang sa insakto nga bulutangan. Kaya muna, ginalauman naton makakson nga man nga Don Salvador Benedicto. Si buwas nga daan Biyernes, sunod Sabado, Domingo. Pag Sabado, Domingo, mga kakson ang mumaning adlaw labi ng tuman kainit sang tiyempo panahon subong. Amo ini ang adlaw nga may madabo-dabo nga nagalagaw sa mga matahom nga lugar, labi na sa mga mabugnaw nga lugar. Tuway naman sang pinakamabugnaw nga lugar diri sa Negros Occidental, kundi ang ginatawag nga summer capital, ang Little Baguio, sang Negros Occidental nga Don Salvador Benedicto. Pinagaisahanon nga lugar sa Negros Occidental nga COVID-free municipality.
Alas 10:03 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano pagid ang tanalupang doon nga mga balita sa bahin sang lokal? Hepe sang kapulisan sa Negros Occidental, Colonel Romy Palge, may panawagan sa publiko sa kaso nga pagpatay sa kilalang personalidad nga si Marton Cui. Ang balya, sino man ang may nabalaan nga impormasyon para sa kasulbaran sang kaso, dapat kung pwede, report kag pag-iangot kamo sa mga otoridad. Laos ang sino man nga tawo o kung salakyan nga makaduluda kag suspitsoso, dapat i-report man sa mga kapulisan. May barang gingamit o ang ginapatihan trigger man o kung nagplano, nagpangamot, nagpatay, nagtiro kay Marton Cui, ginapatihan nga mo to nagasakay sa duwa ka mga van nga wala sang plaka nga temprano pag rin nakitaan na nga nagalambiyong adara sa mga sunod sa nga San Carlos. Kundi si Cui gintiro to mga pokumas o menos mga alas 8 takna sa gabi. Kasi investigasyon sa nga pulisan nagapakita ang mga kagsyon. Nasa nga alas 4 pa lang galis ang hapon ya, nakitaan na ining duwa ka van nga nagalulambiyong na ho. Sa sunod sa nga San Carlos, Silingon, gintiniran gid nila, naginulat gid nila, nga makagwa ang provincial consultant makaksyon kag tiruhon. Tiway man to plate number, yan tong duwa ka mga van mga kaaksyon. Tiambal ni Palge, basta way gani plate number, makaduluda na ina. Kasahi sa salakyan. Kag ang tao nga nagasakay sa sinang makaduluda nga salakyan, nga way sang plate number, ang tao nga nagasakay na makabigman, nga sospetsoso nga tao. Di kung makakita ka mo na hambal ni Palge, report ka mo sa pulis, report ka mo sa mga otoridad. Ano pagid ang ginpalayag kaina ni Palge? Ang kaina pagkatapos nga nag-istorya, nag-present siya sang report sa ka-Governor Bong Lacson dara sa may Governor's Office na tinguan sa mga Capitol Media nagayo ba lang kami siya to nga kung pwede isang lipot lang interview nagpasugot man si Colonel Palge. Ang isa pa gid sang ginpahibalon niya kahapon nga adlaw, may ara na siya sang mando sa tarang nga mga hepe sang pulis sa Negros Occidental nga i-impound ang mga salakyan nga way sang plate number o kung way sang plaka kag wala sang conduction sticker, dapat i-impound. Magamuning sahi sang hugada plastada mga kaaksyon. Tihong hindi tanan ni makitaan nga way sang plate number, way sang conduction sticker, madakpan gida. Damo-damo na mga kakson sang mando kaangay siri, mga naglaligad nga mga hepe sang pulis. Tekon magdala ka sa salakyan, dapat gin may plate number mo. No, di ba? May plaka gin man. Agluwas lamang sa kung ang nagagamit sa nga salakyan na kapulisan, otoridad man nga yara assign sa intelligence. Wala taon tani mag-action kung mayara gid man sa nga masampulan, ma-impound tani nga mga salakyan nga way sang plaka. Amo na gani kay ina nga pagkatapos namon tawag sa kay Governor Bong Lacson dira sa may Kapitolyo. Nagpalopanaog kuda sa mga Provincial Capitol Building na timingan naman nga tumupang ulan. Way kung sige na magka-atraka sa gwae kanto ko sa dalom sang kahoy man kung nara sa may dalom sang kahoy dara sa may likod sa Provincial Capitol Building. Ina nga kahoy Aksyon Oliveria, century old na ganang kahoy. Mamo na sa kahoy pinapas bla to ho. O man galing kay mas dako to mataas to nga kahoy. Dira sa may Provincial Capitol Building, ibisa nagatupa ang marepis nga talit, hindi ko yung basa. Galantaw ako. Yes, gaulan subong. Gaulan, baw. Sige, dugay-dugay kami ari ko di headline party sa ulan.
Ano na, nag-ulan, nadula ng signal sa TV, sa ato sa inyong monitor diyo, sa DCRH. Amon na ni ang ginapaabot naton ho, man may ara sa nga severe tropical storm, nga si Bising, dugay-dugay lang mula. Tapos on ka ng istorya ko, parte sa pag tulutindog ko kayo na dara sa maya dalom sa nga Provincial Capitol Building, sa idalom sang dalagko nga mga kahoy nga nagahatag. Kita mo ho, napuslan ko kay nang puno sang kahoy. Kay bisa nagaulan kay na, nagi man nadamol ulan, pero ara ko dalom sang puno sang kahoy, why ko mabasa? Makin mo yung bulig sang kahoy sakon. Isamtang ara ko sa dalom sang kahoy, kay man aras kiliban sa dalanda. Yan po ba si platan kung pila sa mga salakyan? Ang private nga salakyan nga way sang plaka, ang naisipan ko mag-aksyon, mga pitogit kabilog, may ara man nagarabay nga may plaka sa una, pero sa ulihi way sang plaka, private ina nga salakyan. Yambot kun malakip ni sila sa mando ni Colonel Rome Palge mag-aksyon nga i-impound. Kaya manti magkabigin ako nung nga suspitsyoso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Pumapatak na naman ang ulan sa sudad sang Bacolod. Gaulan diri ho sa Bacolod City, dira sa inyo gaulan man. Damol Lacson Oliver ang ulan. Damol. Di paano ka na pulis ni? Nagaulan, tumupang ulan. Muna ni. Why ta pa mamuno ang pagpaidalom sa heightened alert sa Negros Occidental. Nagatupa na ang ulan ho. Ang Negros Occidental, timing man ba? Ang Negros Occidental naka-heightened alert buwas ng adlaw. Abangod sa posible nga paglaslas sang Bagyo Bising. Ikaduwa ni nga bagyo subong nga 2021. Nami no, ang ikaduwa nga bagyo nagtupa na sa bulan sa Abril. Kaya ang una nga bagyo to is ngalan is Auring. No? Botselingon, daugin bugayan kita mga kaaksyon. Nga samta nagpangatubang kita sa problema, pandemic sa COVID-19. Why na kita gindugangan pasang palaligban bangod sa sining kalamidad dala sang bagyo ho? Nagtupa ang ikaduwa sa bulan niya subong sa Abril. O kabay pang hindi na magdamo gid pareho sa nagliliga ng mga tinuig bla. Ang paglaslas ang bagyo. Umpisa buwas Biyernes makakson April 16, 2021. Ay paidalom sa heightened alert status ang Negros Occidental. Ang taran nga mga disaster operation centers sa bugos nga probinsya makakson, ipaidalom sila sa heightened alert status. Man may ara sang severe tropical storm Bising. Agin paagi ini kaina mga kaaksyon sa advisory naging permahan ni Governor Bong Lacson. Kaina lamang ini sang aga agin presentar sa aton kay nani Provincial Disaster Management Team Head Dr. Zefard Kaelian. Ang ining advisory sang gobernador nano ang mando sang gobernador mga kaaksyon sa mga Disaster Operation Center. Bali pa balo malang niya maidiya naman yung mga Disaster Operation Centers kung anong himuon basta mag-amon ng senaryo. Pero kung kaisa kakalipat man tao, mula na sila mo. Amon ang gina-remind sila sama-sami. Sa ato sa nga gobernador, nga amon ng chairman, amon ng pamuno sa Provincial Disaster Management or Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Dapat ang preparasyon pasangkaron dapat maghimo sa proactive measures, precautionary actions, ang preparahan baha, flash floods o landslides. Ang mga waterways na dapat ipasiguro tinlo na wa isang basura na.
dapat naka-review ang contingency plan. Ang dapat maghanda, magpreparar gid sang plano para mapunggan ang peligro, ang kadelikado nga dala sining bagyo sa inusiritag sa tagsa ka mga area of responsibility. Kung makasulod na mga aksyon, makasulod na nibi sa Philippine Area of Responsibility ining severe tropical storm nga si Bising, mapagwa liwat si Governor Bong Lacson asang panibag-o nga storm advisory. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. By the way, nagatamyaw kita sa happy birthday today. Happy birthday gid kay Aksyon Artay Hupon, kay kumpare ko Artay Hupon. Happy birthday. Halin diri sa akon, halin sa Bogos nga puwersa, halin sa Aksyon Radio Family. Happy birthday. Kay Aksyon Artay Hupon. Sa oras nga alas 10:14, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ibalaon tara mga ka-aksyon observation report. Sa ato sa nga patrol, ibalaon tang sitwasyon sa Bacolod City, kadungan sa pagbubos ng ulan. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon dyan, kamustang ulan? Buhos ng ulan ating mundo'y lunuring tuluyan. Pinagulaw ka? Ayo di purma. Naguntat to Ang tadnaway na? Harap eh. Para pa. Pero kasarangan lang kasarangan. Gigi na to ya. Bako pagsugukan tama no ni Mong. Doon matamat sa hinay. Kita mo na kung tatyo kanta. Nagbalik ka sa Baskogo? Bao. Dami ni Guru. Sige. Yung kung nalilikanta. Karoon na. Tapos na report ako. Kalokanta ko. Di sunod eh. Kaya kamo doon ka kayo. Nasang paang. Ang bako hindi ko na magkanta. Kaya nalit na magulan. Taga ko masulan. Blaw discussion. Bakit nila wala sa mga mamasulan mo? Diba ko hindi ko na magkanta? Kinalik ka na mamasulan kung ikaroon nga nagkanta ko tapos sa bunok ang ulan. Pero action mo, mamatsagan mo gitman niya kay antis pa man pag buubong ulan, paang na gitman eh, panyempo. Init ang panahon. Ang problema, gulpi lang niya ako. Hindi iya tarite action mo. Nga doon arap lang baka rin. Wag ako abuilo, tani ibla ko. Ang matamat ng balara nga tarite, anay lawig-lawig, hindi na matamat. Tudo na yun. So mga gabilain. No, ngaman. Patak lang gulpi bla. Sus. Bundak ya, as in nga bundak yun ang ulan ng Sanmar. And sinigaling gabi ang bako do time, may man wala ko din ng bitbit payong, aras babaw, diba? Yung mga balik, ikaw na karoon kang magpapayong ko, kaya hindi mo pwede mo sulay ni. Pero nagabunok ng ulan eh. Din sa ang lokasyon ng ganyan aksyon dyan? Kami? Oo, di ka masubong? Ari kami along Locsin, diri sa downtown area. Downtown, oo. Ang hambal ni Raymond Pasaporte, wala di ulan sa airport subdivision. Wala to sa south. Oo. Sige be, din to tayo na Monte Bay Matse to. Ito ulan sa usually action maamogin mo ng mga cases like alihis, tangob, alihis. Kisawat na ulan niya, drila na nga, don't know kung sa may area sa Panukoy. Usually wala na ulan mo kami mga cases man, kung nagabukbong ulan dito, diri along downtown area, wala ulan, even northern portion sa Bacolod. Dako ginaming Bacolod mong tikis may aragin naman nga area siguro nga indikid maano bla ka ulan, no, sakop. Usually dito sa Mansilingan, wala nag-ulan. Pero don't know kung anong sitwasyon dito karon ni Gabi Action Mar, sa ibang pagiging malugar. Pero kung anong taon na po, ang kalangitan na to, hindi man tagpo mo sa ginalikupan, sanggalom, nga dumakita mo, hindi dumabundak, ginamadamol nga ulan. Pero karon nga gabi, samtang nagkapuno-pundo kami kaina, dito ginamo na batsagan, nga ini nga tiyempo, ni mabuo gining ulan mo, ate, wala gini kami nagsala. Bila sa mga minutos na nakaligad, nagbundak ginang ulan kay Puerto Kapaang, sang kanyempo, Action Mar. Galing kay... Adi na do summer, gini. Ang ulan nagsun dyan ba si downtown area sa Bacolod lang kay si Action Orek nag-message Mariaway di ulan sa Panukoy. Ate, mo to from Singkang ko rin, dito mapon nga ano to man. Kasi from Singkang, going dito sa may area sa Barangay Tangob, then go straight dito sa may Panukoy, Sumag, basi wala to yung Action Mar, nagabubo ang ulan. Punta Taytay, hambal ni Stewart Riboontan, gatalithin na di sa Punta Taytay.
Hambal naman ni John Sibalios, sumag wala man ga panaguob lang. Oh. Sige be, kay usuyo namon be practice passing labay to sa may magsaysay, araneta. Pag ano ning oran do ka pili lang isa, do ka bayar sa ulan na Ga- Pwede rin kuros downtown ay. Gani Barangay Tangob, gaulan. Gaulan. Singkang wala. Sa airport Talo na ko. wala. Ano ko nga wala ulan sa Singkang. Oo. Kaya wala tong kahoy, di pangutod na nila. Oh. Why ito yung mahigop ka, tubig ka kung kaulan mo. Kaya sa airport, mga kahoy, di pangutod na nila. Sila na ito, bilhin nga daan. Sa Granada, guro, may posto mo ito guro na ulan, kaya may napangutod naman ito nga kahoy. Manmong, kaya mo rin guro nga ito gabayas, guro anay ang ulan, ha? Amo Sa- na, kanta-kanta ka lang. Oo, sa isa ka barangay gani may